Sa number 5, patay ang 35 anyos nga iloy nga pasahero sa tricycle sa multiple collision nga natabo sa Banwa sang Manapla pasado las 10 Sabado sang aga. Base sa report sa Manapla PNP, nagpondo na sa inner lane sakop sang National Highway sa Barangay Punta Mesa kag nagasignal na nga magpaliko ang tricycle sang ini ang nabungguan sa pangulihi nga bahin sang Nissan sedan nagabiyahe o kung nagabiyahe naman padulong sa Bacolod gikan sa Cadiz. Sa police report bangod sa impact nagkadto sa inner lane sang pihak nga dalan ang tricycle. Rason nga nabungguan naman ini sang Hyundai sedan nga gikan naman sa Bacolod padulong sa Cadiz. Sunod sa police, dead on arrival sa Dr. Gustilo Hospital sa Manapla ang 35 anyos nga ginkilala kay Renalyn Tiling. Agum naman sang minor injury ang anak sini nga nagapang-edaron 4 ka tuig. Sunod sa hepe sa Manapla PNP, Major Robelito Mariano, mayara sang amicable settlement sa tunga sang pamilya sa napatay kag sa driver sang Hyundai kag Nissan. Sila ang na-release naman sunod kay Mariano kasunod sang pagpirma sang pamilya sang affidavit of non-interest.